Naisiyaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisiyaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para inisyon niya tanan. Okay, bayad ako sa ibong tatlo kapag tilaw. Tatlo kapag tilaw? Kung Sige. malapuasan mo hindi, mapangasawa mo ang ako na uli kaina. Dako ina nga dungog, mahal nga hari para sa akon. Oo, dungog ini. Pero kung mapatay ka sa pagtilaw, magabulos ang iban. May isa ka hari nga nagapangita sang palamanhon sang iyang nga bata nga prinsesa. Madamo sang nagpangaluyag, madamo sang nagkadto. Agod nga sila ang mapamana sang prinsesa. Madamo ang nagahandom sa iya. Pamatian naton ang ini nga kasaysayan sa isa kaginharian. Kinahanglan, makalabot ako sa ginharian sang prinsesa nga to. Handom ko gid nga makapangasawa na. Nga daan sa sulod sang 28 anyos, wala pa ako sang nobya. Kinahanglan, makuha ko gid ang prinsesa nga to. Malapit na lang ako sa ginharian. Ba, may karabaw pagali diri. Malapit na lang gid ako. Dalun ko ikaw sa hari. Sige, magsunod ka sa akon. Yes. Makapangasawa na gid man ako sa isa ka prinsesa. Malapit na lang ako sa kwarto sang mahal nga hari. Ari na ako sa kwarto sang hari. Manuktok ako. Magsulod ka sa kwarto sa hari. Sa kwarto ko gali. Sige, masulod ako. Nagbukas ang dakong uganhaan. Mahal nga hari, nagapangayo ako sang katahuran sa imo. Sige. Magpungko ka. Sige, mapungko ako. Oh, Nabunggo ang pulungkuan. grabe nga pungko. Ano tani ang kinahanglan sang wapuhon kaga maambong nga tao nga ini nga nagpalapit sa hari? Ako gali si Sino? Antonio. Antonio? Oo. Antonio, taga diin? Taga Kabankalan. Oo. Ano tani ang kinahanglan mo? Soltero nga guwapo? Hasta subong mahal nga hari, wala pa gid ako sang nobya. Gani nga gusto ko magpasimpalad nga magpangaluyag sa bata mo nga prinsesa. Pasimpalad ka? Oo. Ano ang imong nga magarantiya? Ang akon nga minasahian nga whole body lying kag half body, ihatag ko gid sa iya. Pero ang tip sa akon lang. Ay hindi. Mabuligay kami para nga mabuhi kami nga duha mahal nga hari. Okay, bayatag ako sa imong nga tatlo kapag tilaw. Tatlo kapag tilaw? Kung Sige. malapuasan mo hindi, mapangasawa mo ang ako na uli kaina. Dako ina nga dungog mahal nga hari para sa akon. Oo, dungog ini. Pero kung mapatay ka sa pagtilaw, magabulos ang iban. Ano? Mahal nga hari. Masugot ka bala sa kondisyon ngayon na? Masugot ako mahal nga hari. Para makapangasawa na ako sa imo bata nga prinsesa. Sige. Naglakat ang soltero sa isa ka lugar nga kung sa diin didto pagatilawan siya sang hari. Ari na ko sa isa ka lugar. Ay, hindi ko sunado ang duubin. Pero kinahanglan mapakigbatuan ko kung ano man ang mga pagtilaw. Ngay hatag sa akon sa mahal nga hari. Kanami sang tubig sa unahan. Padayunonon ko na lang paglakat. Malapit na lang siguro ako sa ginambal sang mahal nga hari nga pagtilaw.
Maayo lang kay nakalikaw ako sa panahon nga to. Kinahanglan, makapalipod ako diri. Kinahanglan makapalagyo ako. Delikado matuod ang ginhambal sa akon sa mahal nga hari. Hindi. Ano na? Sino ka? Aragid ako sa delikadong sitwasyon subok. Hindi. Ano ito? Isa ka dako nga. Mahali mo? Hindi ka magpalapit sa akong halimaw. Mabato ako sa imo. Gaputon ko rin ako ng espada. Hari na. Karon. Wala ka bala makahibalo nga nagpahimo ako kay Amiguray sa espada? Agud nga itoslok sa imo. Grabe tawa mo, ha? Cute ka. Aba? Mayo ka, ha? Sige. Tilawan mo nga magpalapit. Okay. Makatilaw ka sa ako ni espada. Ara, naghala siyang magsuot sa akon. Ginuntay niyang iya malaba. Kagdako, nakabot. Maidog ako sa utay. Nagapalapit na siya. Kinanglan, makalikaw ako kung ano gid man ang himo niya sa akon. Katigas ang lawas niya. Ano ba lang nga klase sang halimaw ni? Ang iya tingog. Daw tingog sang mahal ngari. Tilawan ko nga tuslok ko ng iya mata. Pansakon ko, kaya daw medyo karap ng panulog ko. Gakat daw ka pa sa akin, ha? Nung gapakyot ka pa, ha? Nagpanaguob. Karon, tuslokon ko ang iya mata. Hari! Nag-iwik ang halimaw. Nag-iwik siya nga daw baboy. At dyan pa, basi nagsala ako. Basi baboy ini, hindi ini halimaw. Yes! Nagtirik-tirik ang halimaw. Patay na siya. Kag napatay gid sang aton bida ang halimaw. Naglakat karon ang lalaki. Agud hibaluon kung ano naman ang ikadua nga pagtilaw pagkatapos niya nalampuasan ang halimaw. Malakat na ako. Ay, salamat. Naperde ko na gid man ang halimaw nga to. Kabay pa nga ako na gid ang makaangkon sang mahal na prinsesa. Si Prinsesa Kathleen Anne. Padayonon kong paglakat. May nagahuli sa akong likod. Balik doon ko. Wala naman. Hindi. Isa ka dako nga sapat. Isa ka liyon. Ara ako sa delikado sa buong sitwasyon. Delikado ini. Hindi. Sa lakayo niya ko. Kinangan. Hindi. May nagtira. Isa ka maambong na lalaki. Abyan, sino ka? Mayong adlaw sa inyo. Maayong adlawan sa imo, Abyan. Salamat gid sa pagbulig mo sa akon. Nga nakalabot ka sa lugar ngayon. Abyan, ginhatagan ako sang pagtilaw sang isa ka hari. Balko sa imo, Abyan. Gusto mo bala magupod sa akon? Maupod sa imo? Sa diin, Abyan. May kantuan kita nga importante nga bagay. Sige. Kung diin ka makadto, maupod ako sa imo, Abyan. Ginlibot ka na bala sang hari sa lugar nga ini? Wala pa. Bago pa lang ako nakakadto sa duog ini, Abyan. Gusto ko nga makita mo ang tanan nga lugar nga pagadalaan ko sa imo. Sige, Abyan. Maupod ako sa imo. Gusto ko man yung makalibot sa duog ini. Kanamit kay kabuot gali siya. Hindi ka magsalit sa tao nga May nabatian ako nga tingog. Do tingog sang mahal nga hari.
Ano natabo sa imo? Ha? Kwan. Wala. Di ka magsalig sa tawag ang football. Mahal nga hari. Mahal nga hari. Ikaw bala, ina? Ako ini Up. mahal na kami. Nga hindi ako magsalig sa upod ko, mahal nga hari. Dili mo managtumo. Ngayon nga sa idalom sa pagtinaw. Oo, mahal nga hari. Tandaan ko, ina. Salamat, Gid. Padayon na nato ng paglakat. Ano ba lang natabo sa imo? Hindi ka matingala. May ginapaminsar ka ba lang ng mga butang? Ginapaminsar ko lang ang mahal nga prinsesa. Ari na kita. Dulay naman ini nga lugar. Ano ng lugar na gusto kong magdalaan ko? Ikaw bala si Antonio. Oo. Ako. Ikaw ang ginatagan sang maranari sang pagtilaw kag gindala sa lugar nga ini. Matuod din habyan. Nga. Tungod gihapon sa prinsesa kung naari ka dahil. Oo. Gusto ko siya mapangasawa. Ay balo ka bala nga ako ang rason kung nga ang si prinsesa nagapangita gihapon sang mapamana. Nga. Tubtubuhi ako. Hindi ako magsugot nga nakapamana siya. Ikaw bala ang ex niya? Hindi. Kagnaan nagabalabag ka sa akon. Na mapangasawa ko ang mahal nga prinsesa kung mag-amo sina. Tungod sa pagtilaw sang hari kung maaari ako diri. Op. Anong but mo silingon? Sa matuod ng istorya, madugay na akong napatay. Madugay na napatay? Pero buhay ako, tub-tub subong. Tungod ari ako nagabantay sang lugar na ini. Hindi ako makahangop. Sang buot mo silingon? Amoy lang rason ko nga nagakalipay ako nga makita ko ikaw nga nagsulod sa lugar nga ini. Madugay na ako nagabantay sa lugar nga ini. Kung ang rason nga wala ako makalin sa lugar nga ini tungod wala ako makalampuas sa pagtilaw sang mga hari. Kagkun hindi ako makalampuas sa sini nga pagtilaw. Ano matabo sa akon? Malipay ako tungod mapatay ako kag may mabulos sa akon. Ano? Madugay ko na ginhandom nga makagwa sa lugar nga ini kag mapatay. Pero hindi mahimo tungod kinahanglan ko bantayan ang lugar nga ini. Hindi mahimoy na. Maninguha ako. Gusto ko nga makalampuas sa pagtilaw. Tawon ta lang kung makalampuwas ka. Mapadayon ako sa paglakat. Ano ay hanang masumalang ko diri? Oh, dumaulan? Dumatupa ang mabaskog nga ulan. Hindi! May ako! Madalagan ako! Kinanglan makapalagyo ako! Do sa rasuho na gini ako! Hindi! Hindi. Ano ba lang natabo sa lalaki gani? Hindi. Kalayo sa giya gado. Do malayo na matabo. Antonio? Nagabalang laksi pa siya. Antonio? Okay, nanglan ko na. Buling sa akong kapot. Antonio! Ano ba lang natabo sa iyo? Mahal nga hari. Ikaw? Oo. Mahal nga hari. Nagdamguabi ako eh. Nilipat ka ba lang adlaw sa busang kasal mo? Ha? Uno? Oo. Adlaw sa busang kasal mo. Kung dapat malipay ka, hindi kaya galalaway ka kadong nalubos. Oo, galitood, mahal nga hari. Nagdaog matuod ako sa mga pagtilaw nga ginhatag mo sa akon. Pagtilaw? Wala ko naghatag sa pagtilaw sa ibo. Kwan, ang bata mga prinsesa, amo ang tilawan ko. Bastos ka. Abi mo mahal nga hari, nalipay gid ako subong. Ay, nalipay ka. Kay maangkon ko na ang anak mga prinsesa. Agoy! Aboy na ang sentensya sa mga tao nga. Ngano? Gusto lang sa gambal, pero matuwa.